dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halid tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyad tong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:37 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maayong hapon, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalayag sa inyo nga mga radyo kag sa kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Sa gihapon, nagapangalagad subong adlaw sang Webes,
Petsa 29 sa bulan sang Abril tuig 2021 ang Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, ako ang inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Di sa alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras natin na alas 4:40 sa hapon. Nakatutok ka mo sa 88.1 Kadar FM. Maayong hapon sa atong tanan nga mga kaalagad. Sa malabutan sang ilang nga mga radyo, diri sa 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, 2 ka distrito sa probinsya sang Capiz, kag Subungan mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapalabot kita sang pagtamyaw sa tanan nga nakatutok na kag nagabantay sa aton nga programa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Siyempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa aton nga mga kaalagad nga nakatutok sa aton nga live streaming pinaagi sa aton nga official Facebook page. Ang Kasak, maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Welcome sa aton nga programa. Mayong hapon kay Sir Jesse Monahan, na isa sa mga always kid nga nakatutok sa aton. Kay Ma'am Noel or Sir Noel Once, subong man kay Ma'am Madeline Advincula Besana, kay Sir Vic Marasigan or Ma'am Beck Marasigan, maayong hapon sa inyo tanan. Nagapangalaga ng Kasak Special Coverage sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga updates na tuhoy sa COVID-19 kag mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo mahibaluan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dire-diretso kita mga kaalagad sa pagdulong danay sa inyo sa COVID-19 prevention tips gikan sa Capiz Provincial Health Office. Sa mga kaparehas ko nga nagapanarabaho sa sinintion sang pandemya, importante ang pagsunod sa mga safety kag public minimum health protocols bisan nga ara kita sa sulod sang aton nga mga opisina. Pahanumdum sang Capiz PHO, siguraduhin gid nga ang tanan nga mga empleyado o mga kaupod naton bago nga magsulod sa opisina ang nagsulod o kung nagpaidalom sa health screening kaparehas ang pagsanitize sa mga kamot kag subong man pagkuha sang temperatura. Mangin seryoso kita mga kaalagad sa pagdumili nga magkaon nga dululungan kag subong man nga nagahilapitanay. Kung mahimo kag tugutan, mas maayo gid nga mag-work from home, especially sa mga may edad na pero kinahanglan pa sa gihapon nga magtrabaho. Kag siguruhon ang maayo nga ventilasyon sang hangin sa sulod sang aton nga mga opisina. Sa mga kaparehas akon nga permi lang gusto nga may aircon, hindi gali man nami mga kaalagad. Mas okay man nga buksan mga bintana para sa mas maayong nga ventilasyon. Ang ina nga pahanumdum ang buylog nga idulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dire-diretso kita mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sang updates sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakauli nga update gikan sa Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw Abril 28 tuig 2021 nakarecord sang 31 kadugang nga bag-o nga kaso sang COVID-19
dari sa probinsya sang Capiz. Bangod sini nagtaas sa 171 o kung 10.07% ang kabugusan nga mga aktibong nga kaso. Sa kaparehas nga report, siyam naman ka mga individual ang na-record sa mga bago nga nag-ayo sa nasambit nga masakit kang naglabot na sa 1,448 o kung 85.28% ang total reported recoveries. Kagahapon man mga kaalagad, may isa nga nadugang sa mga numero sang nagpatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kagang probinsya sang Capiz ang nakarecord na sang 79 ka total reported deaths. Sa kabugusan, ang aton nga probinsya ang nakarecord na sang 1,698 total confirmed COVID-19 cases. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa updates ng COVID-19 sa bilog nga Western Visayas, subong nga adlaw nag-update ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May ara sang na-record nga dugang nga 315 ka mga bag-o nga kaso ng COVID-19 sa bilog nga Region 6 nga gikan sa 12 tanan ka mga laboratorio. Ang mga bag-ong nga kaso ang nagikan sa probinsya sa Aklan nga may aras ang 4 ka panibag-ong kaso ng COVID-19, 8 sa probinsya sang Antique, samtang 27 naman sa probinsya sang Capiz. 23 ang nadugang sa probinsya sang Iloilo, samtang 129 naman ang nadugang sa mga lokal nga kaso sang Negros Occidental. Ano mang nagpositibo sa ilang mga LSI, samtang isa naman sa returning overseas Filipino. Sa syudad sang Bacolod, nakadugang sang isa ka bag-o nga kaso sa sektor sang authorized person outside of residence. 89 naman sa mga local cases, 15 sa mga LSI, samtang isa naman sa ROF. Kag sa syudad sang Iloilo, 10 ang nadugang sa mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa karon, nagalabot pa sa 4,324 ang kabugusan nga active cases ng COVID-19 sa bilog nga Region 6 nga nakabalhag na sang 35,153 total COVID-19 cases. Sa kaparehas nga report, subong nga adlaw naka-record sang 397 newly recovered cases kag 29,942 na ang total reported recoveries. Sa mga numero sang napatay, 3 nadugang nga napatay bangod sa COVID-19 sa nakaligad nga 24 oras kag naglabot na sa 881 ang total confirmed number of deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update gikan sa Department of Health Philippines subong adlaw naka-record sang duga nga 8,276 nga mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bangod sila nagtaas na sa 1,028,738 ang kabugusan nga kaso nga na-record sa pungsod Pilipinas umpisa sang pandemya. Nagalabot pa sa 69,354 ang total active cases, samtang 942,238 naman ang total reported recoveries. 114 ang nadugang sa mga numero sang napatay, kag sa karoy ng Pilipinas ang naka-record na sang 17,145 total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kasos ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bilog nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko naman sa inyo ang mga nakalinyada, ang mga detalles sa mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos sa mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus?
Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sipon kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Anus Store kag Resource Center. Kasak Anus Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage kagyari na ang aton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, pagpaidalom sang NCR sa General Community Quarantine, masarangan lamang kung hindi magnubo sa 2,000 ka mga kaso ang ma-record kada adlaw suno sa Octa Research Group. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang dugang nga Sinovac vaccines nagabot sa Pilipinas subong nga adlaw. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita Regional, local executives ng Negros Occidental natala na nga magpabakuna batok sa COVID-19 buwas nga adlaw. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Samtang kaso sa mga medical health workers nga nalatnan sang COVID-19 sa Western Visayas nagtaas na sa 1,852. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa balita lokal, quarantine o kung isolation facility sa barangay Milibili, formal na nga gin-turnover ng DPWH sa Rojas City Government. Kasak Special Coverage. Kasak Special Kag Coverage. para sa aton na balita nga Caritas, 6 ka mga parokya sa Archdiocese ng Cagayan de Oro temporaryo ang ginsara bangod sa pagpositibo sa mga kaparian sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mahimo lamang nga makontrol o kung ma-manage ang national nga gobyerno kag mga lokal nga mga gobyerno sa NCR kag mga kailapit sini nga mga kaprobinsyahanan o kung syudad nga ipaidalom sa liwat sa General Community Quarantine ang mga lugar kung magnubo ang kaso sa COVID-19 sa 2,000 kada adlaw.
Ini tungod sa base sa pagtuon sang Octa Research Group sa sining nga mga numero, posible naman ang magnubo ang mga critical levels sa mga ospital sa nasambit nga lugar. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Posible lamang nga liwat nga paidalom sa General Community Quarantine o GCQ ang National Capital Region kung makarecord sa hindi magnubo sa 2,000 ka mga kaso kada adlaw ang mga lugar sa idalom sini suno sa pagtuon sa Octa Research Group. Sa pahayag ni Professor Guido David sang nasambit nga ahensya, posible na nga magdubo na lamang sa 2,800 ang average daily cases ng COVID-19 sa NCR sa masunod nga duha ka semana. Kung madayon, posible suno kay David nga masarangan na nga mamanage ng gobyerno ang pagbalik sa GCQ. Apisar nga wala pa makita ng guidelines, positibo ang ahensya nga magapadayon ng downward trend sa mga kaso. Pahanong dumsini, bisan pa nga liwat nga magdubo ang mga kaso, importante nga ikonsiderar sa gobyerno nga amat-amat lamang ang paghaluga sa mga restriksyon, ilabi na sa mga ginapatuman sa mga pampubliko nga lugar. Sa pahayag ni Dr. Arturo de la Peña sang St. Luke's Medical Center, yara sa karon sa critical level ang COVID-19 bed capacity sang ospital, bangod sa liwat nga pagsipa sang kaso sang COVID-19. Apisar nga nabatyagan ng gagmay nga pagnubo sa mga ICU sa mga nakaligad nga adlaw, nagapati ang doktor nga mo palang nagaepekto ang hugot ng quarantine protocols. Samtang nagalaom naman ang mga pribado kang pampubliko nga mga ospital nga amat-amaton lang sang gobyerno ang pagbalhin sa GCQ agud nga hindi liwat nga mabudaya ng mga medical frontliners. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita, national mga kaalagad, nagabot kagainas ang aga, ang dugang nga mga Coronavac Sinovac COVID-19 vaccine sa pungsod Pilipinas, ini maliban sa 1 million doses nga gindonar nila sang nagligad lamang nga adlaw. Ang 500,000 doses ng COVID-19 vaccines ang nagikan direkta mismo sa Beijing, China, nga ginprokurar o kung ginabakal sang pungsod Pilipinas para sa iya vaccination program diri subong sa aton nga pungsod. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Royal Marvins Mayordomo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabot na sa Pilipinas ang dugang Sinovac vaccines gikan sa pungsod China nga pagagamiton sa padayon nga COVID-19 vaccination program sa Pilipinas. Takna alas 7:05 kagainas ang aga sakay sa Cebu Pacific Flight 5J671, nagabot na sa NAIA Terminal 2 ang 500,000 doses ng Coronavac COVID-19 vaccine nga gikan sa Sinovac Biotech nga ginbakal sa gobyerno sa Pilipinas sa China. Isa ka adlaw matapos ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na kinahanglan pasalamatan ng China sa dugang nga donasyon sa pungsod niya 1 million doses. Nag-abot naman ang mga nasambit niya bakuna amoy ng ika-4 niya delivery sa mga Sinovac vaccine sa Pilipinas. Nga sa karon naglabot na sa kabukusan niya 3.5 million doses. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., igadulo ang mga ini sa Metro Pack facility sa Marikina bago ipgapang deliver sa mga local government units. Dugang pa sini, gina-expect tarang kabugusan niya 25 million doses ang Coronavac vaccines para sa Pilipinas. Sa target niya sa 20 million niya populasyon nga bakunahan sa COVID-19. Ginalauman sa nasyonal nga gobyerno nga makompleto ang 140 million doses of COVID-19 vaccines bago matapos ang tuig. Magluwas pa sa 44 million gikan sa COVAX facility. Kaupod mo sa paglagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Royal Marvins Mayordomo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita, regional mga kaalagad, natalan nga magpabakuna ang mga local executives, gobernador kag subong mayon, mga mayor kag department heads sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental buwas nga adlaw. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report alaga John Ray de los Santos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Natalana nga makabaton isang COVID-19 vaccines si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag iban pa nga mga alkalde sang probinsya buwas nga adlaw Abril 30. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, 3 ka mga local chief executives kag 4 ka mga provincial board members ang natalana nga mapabakuna sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Ang mga nasambit nga alkalde amo sanday Mayor Manuel Escalante sang Manapla, Mayor Ernesto Estrao sang Hinabuan kag Mayor Jose Nadi Arceo sang Hinigaran nga magabaton sang Sinovac vaccines. Samtang AstraZeneca naman ang pagabatonon nanday Samson Merhan, Araceli Somoza, Victor Javeliana kag Sixto Guanzon nga mga katapo sang provincial board. Dugang pa ni Diaz, madamo pa sa mga local officials kag department heads sang gobyerno probinsyal nga magagikan sa Provincial Veterinaries Office, Provincial Agriculture's Office, Philippine Rural Development Project kag Bids and Awards Committee ang positibo nga nagpalabot sa pagpabakuna sa COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita regional mga kalagad, naglabot na sa 1,852 ka mga medical kag health frontliners ang nalatnan sa COVID-19 diri sa Western Visayas. Bangod sina mayaras sang pahanumdom ang Department of Health Regional Office. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot na sa kapin 2,000 ka mga medical kag health workers sa Western Visayas ang naka-record nga nalatnan sa COVID-19 suno sa Department of Health Regional Office. Suno kay Dr. Marijo Silinte, DOH Region 6 Medical Coordinator for Emerging and Re-emerging Infectious Diseases. Bago magtakop ang bulan sang Abril, 11 na sa kabugusan nga 1,852 nga mga medical frontliners ang ginbawian sang kabuhi. Ang mga ini ginalakipan sang isa ka doktor, isa ka dentista, 4 ka mga nurses, 2 ka mga medical staff, isa ka nursing attendant, kag 2 naman ka mga barangay health workers. Ang mga nasambit nga numero ang gikan sa probinsya sang Aklan nga mayara sang 102, Antique 106, Capiz 134, Guimaras 16, Iloilo 370, Negros Occidental 348, Bacolod City 312 kag syudad sang Iloilo nga 464. Bangod sini nagapanum do mga hensya sa mga pasyente nga mangintampad sa ilang mga panaysayon sa oras nga magpakonsulta sa mga ospital, klinik kag iban pa nga mga health facilities. Labing importante gid ang pagpahibalo kung ang pasyente naka-close contact sa isa ka nauna na nga nagpositibo agud ni gilayon nga mahatagan sa nakakaigo nga pagtamod. Samtang panumdum naman sini sa mga health workers, hindi magpakampante kag siguraduhon ang proteksyon batok sa virus, ilabi na ang pagsuksok sang personal protective equipment sa tanan nga tion. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dire-diretso kita mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sang balita lokal, quarantine kag isolation facility sa Barangay Minibili. Sa karon formal na gin-turnover sang Department of Public Works and Highways sa Rojas City Government kagahapon nga adlaw. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Formal naging turnover sa Department of Public Works and Highways sa Rojas City Government ang quarantine o isolation facility para sa mga COVID-19 patients kag healthcare workers sang syudad. Kagahapon nga adlaw, Abril 28. Sa pahayag ni Mayor Ronnie Darivas,
Ang nasambit nga pasilidad ang nagahatag sang dugang nga kusog kag paglaom sa padayon nga pagpakigbato sa pandemya nga dala sang COVID-19. Pinaagi sini, mayara sang nagakaigo nga preparasyon ang syudad sa anuman nga mangin epekto sang COVID-19, ilabi na agud temprano nga matap na ang paglaptas sang balatian kag paghatag sang lugar para sa mga medical frontliners bilang balay palahuwayan. Una na nga nagpahayag ang alkalde sang pagpasidungog sa dako nga sakripisyo sa mga yara sa medical kag health field sa sining away batok sa COVID-19. Nagpalabot naman sang pagpasalamat si Dadivas kay DPWH Secretary Mark Villar, Undersecretary Emil Sidain, DPWH 6 Regional Director Leia N. Delfinado, kag tanan nga nagabugos sa DPWH 1st Engineering District sa Ilabulig agud makaangkon sang nasambit nga pasilidad ang Rojas City. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita gikan sa iban nga Archdiocese mga kaalagad sa aton Caritas News, anom ka mga parokya sa Archdiocese ang Cagayan de Oro ang temporaryong nga danay nga ginpasara sang arsobispo bangod sa pagpositibo sang pila ka mga kaparian. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report Alagad Lab Dichosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Temporaryo nga ginsarado ang anam ka mga simbahan sa Archdiocese ng Cagayan de Oro matapos nga makumpirmar nga pila sa mga kaparian ang nalatnan sang COVID-19. Sa moto proprio nga sulat ni Archbishop Jose Cabantan, sarado sa sulod sa 10 ka adlaw ang mga parokya nga mangin epektibo ang nasambit nga pagsarado sa mga parokya sumugod Abril 28 tubtub Mayo 7. Ang mga sambit nga simbahan amo ang parokya sang Jesus Nazareno kag San Isidro nga lunsyay nga nahamtang sa syudad. Our Lady of Candelaria sa Tagoloan, Immaculada Concepcion sa Hasaan, Our Lady of Mount Carmel sa Bubuntugan kag Santa Cruz sa Lagindingan nga parokya naman sa probinsya sang Misamis Oriental. Magapatigayon sa nagakaigo nga disinfection ng mga nasambit nga balay palangamuyuan. Sa pahayag sini nagapangayo sang pagintindi ang arsobispo sa makabig nga masakit nga desisyon nga iya ginhimo apang pagpaatahag sini ang nasambit nga buhat ang pagpakita sang simbahan sa pag-isa sa mga pumuluyo kag tumuluo sa paghalong kag kabalaka sa iban bangod sa halit nga dala sang COVID-19 nga pandemya. Nagapangayo man ini sang pangamuyo sa tanan sa madasig nga pag-ayo sa mga kaparian kag nagalaom nga tani wala na sang madugang sa listahan ang sang mga pari nga malatnan sang nasambit nga balatian kag nagpalabot sa iya pagpasalamat sa tanan nga nagpangamuyo kag nagbulig sa iya samtang nagpaidalom sang quarantine. Kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Alagad Lab Dichosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang mga detalye sa mga nakalinyada naton nga balita para sa subong nga adlaw sang Huwebes, petsa 29 sa bulan sang Abril tuig 2021. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras natin mga kaalagad, alas 5:07 na sa hapon. Bagong tanay, nagapasalamat kami sa tanan nga mga nagbulig sa amon sa pag-set up sang Caritas Kindness Station. Kagainas sang aga, tara sa idalom sang way pakadtos diri sa seminaryo. Sa may karinderya kay tita kag kay tito, madabong nga salamat sa pagpahulam sang lugar. Sa mga kaalagad naton nga luyag nga magpalabot sang ilang mga donasyon para sa aton Caritas Kindness Station o kon aton Casa Community Pantry, pwede ka mo magpalabot sang inyong mga donasyon pinaagi sa aton nga opisina diri sa Casa Cocon Capiz Archdiocesan Social Action Center. Mahimo ninyo kami nga makontak sa aton nga hotline number nga 0907-621-6650 sa bisan anuman ninyo nga mga donasyon, mapa cashman o kon mga donations in kind.
Wala na kita sang tiyempo mga kaalagad. Madamang nga salamat sa aton nga mga 88.1 Kadar FM correspondent sa pagdulong sa mga balita subong nga hapon. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, Arzobispo sang Capiz, aton Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Redflor, sa pangalan sang aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, kagsubong man sa ating mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagakon Partner Technical, pada mga salamat alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad nga mangin kaupod ninyo sa sunod naman nga edisyon sang Kasak Special Coverage, same time, same station, alagad May Durias. Madamang nga salamat and God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kadar FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kadar